Okay. The BGMP, in collaborations with the Civil Service Commission, okay, will be giving the penology exam. Okay. Penology officer examinations. This is for the BGMP officer. And meaning employed na nga daan. Employed with the BGMP. Okay, and then? Members of the provincial jails and some provincial jails and the public. Who will be interested to? Yes. Apply, okay. Well, later on, turn to be interested to be part of the BGMP. Regardless nga qualified sila, ang qualification nga, dapat ang applicant nga private individual, ang edad niya hindi magnubo sa 21, hindi magsubra sa 30. Dapat BS degree holder siya. Si Edmer, oh. Sa mga babae, should stand hindi manubo sa 5'2". Sa lalaki, should stand hindi manubo sa 5'4". Pero ini ma-waive once you have the certifications from the NCIP. Sa qualifications, so taas na, no? Yes. Diba? Okay. Ang mga application form is available sa offices ng Civil Service, regional, provincial offices. Then sa BGMP regional office, kaysa mga jails natin. What's the deadline, sir? For the deadline will be on February 28. Oo, dali na lang. Then the examinations will be on March 20. Okay. This penology officer examinations will entitle a certain person to have a second level eligibility. Meaning, that will be his so, passport mo, up to the rank of senior superintendent. Senior superintendent. Okay. So, second level. Man, sang so, this is one of the innovations ng BGMP in partnership with Civil Service Commission. So, dumayo man, no, at least ma-encourage natin. Actually, si Rosalie? Rosalie Ponce, my partner in CRS. Yes, so if you look at her, no? Gano'n ka namin, mablatan awan, sir, nga damo kita sa babae. Very healthy. Female, ng mga BGMP officers and personnel. And we need female personnel. Yeah, o female personnel. Bisa ano lang ang kurso, sir, kung gusto mo yung mag-swing into the BGMP, di ba, no? Tagman, namin man ang karir sa BGMP. Yes, I think it's nice. Just when you are part of reforming, bala, and transforming, not only mga priso but the institution that takes care of a lot of our people. I don't know if your time will come nga mag-abot ang panahon ng aton mga jails masiwala na sa mga unod ng mga preso kaya mga pumuluyo naton mangin matino na Edmer. Okay, sir, for your rejoinder, sir, no? Well, again, ma'am, of course, thank you for this opportunity. Dako gid ini nga bagay nga paghatag sa aton diri sang time sa sa inyo program then sa as warden of Iloilo Provincial Integrated Jail, of course nagabayman kita no nga ang pagreform sang inmate hindi lang amon obra but it is a collective community efforts. Ngadiin tanan kita diri involved and I'm seeking your support para man sa pag-bag-o sang aton nga inmates. Thank you very much, Jail Superintendent Joel Superficial, ng aton jail warden sang Iloilo Provincial Integrated Jail. Now karon sa kay Chief Inspector Perem ni naman, sir, please. Yes, sa tanan niya suki sang hangpanay kag sa mangin suki naman sang aton segment Jails in Action. Ahalin sa liderato ni JAIL, the Director Rosendo MDL, kag sa amon Regional Director Ignacio Pante, manamo gyud salamat sa pag-upod niyo sa amon. And we hope to see you. This is our monthly program now with the PIA. So this will be a regular part sa amon nga activity and we will be bringing more updates and accomplishments sang BGMP. Okay, salamat gyud Chief Inspector Gilbert Peremnes sa BGMP, ang aton Human Resource and Management Chief, no? So, ginasilingin mo natin, tuod tanan kita mangin involved diri because sama-sami ang community naman ang nagatulod sa isa katao, agad nga makasala, kag magsulod sa presuhan. Eh, pero ang community naman ang may responsibility nga batunon siya sa iya pagpanumbalik sa normal nga pagpangabuhi sa atong sosyedad. Ganil, let us not make a demarcation line, kundi tinguhaan natin nga ang isa lamang nga ara sa presuhan subong, isa lamang nga nagtala nga mahimo pa magbalik sa isa kamatarong nga dalan. Gani, we would have this attitude nga batunon ini sila bilang kabahin sa ato normal nga sosyedad. Kag sa aton nga pagtakop sining aton palatuntunan, I'm inviting you again, join us in the next edition sang Jails in Action nga mangin kabahin na sa aton palatuntunan.
And of course, sa sini nga semana, kabahin kita sa pag-obserbar nato sa ika-25 katuig nga pag-celebration o anniversary sa aton EDSA People Power Revolution nga naghatagman sa aton sa mga matahom nga mga handumanan nga paano kita nagbag-o bilang isa ka pungsod kag bilang isa ka pumuluyo kag karon ginabato naman nato ang pagpanghangkat nga kabay kontani nga padayuno naton ang pagpanglakaton sa isa ka matadlong kag matarong nga dalan nga amo ang ginaduso sang aton pangulong Noynoy Aquino kag iduso man naton ini sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi tinguhaan naton nga matarong nga dalan matuwid na daan ang aton nga ginausoy. Sa gihapon ang inyo abyan si Elsa Subong sa Philippine Information Agency. Thank you to Cable Star Incorporated, thank you to our BJMP Region 6, and thank you for networking with us. Ang pagbailungan ay isang impormasyon pang kausuwagan, kabuhi sang komunidad. Ang komunidad nga nakahibalo kag may ihibalo, amo ang kusog kagalag sang isa kapungsod. Sa paglumpag naton sang kaimulon, sa pagbabakod sang moral standards sang pamimanwa, sa pagpabago sang dagway sang pamulitika sang pungsod, ang komunikasyon at impormasyon amo ang nagaserbe nga tulay. Ini ang sadsaran sang community communications network.